Powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 Masaligan Epektibo. DTX 500 E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. VCO nga may D3. E3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. E3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi man nami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatilo sa imo atay. Basta tilo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Uy, si Roro Madrid with Lyft. Always work! Gamers sa gabi! Hangat with tropa! Lyft! Bagong nga drink para dira. Make B3 zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan ano nga lihok, hindi atrasan. Biskan ano nga mode, silip ng saligan. Lift mode na yan! Lift mode na yan! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, las 7:16 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos! The People's Forum, Martes, Oktubre 21, 2025. Manayanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo kay nasang kagahon tupa ang pagpanaliti. Pero sabong it's a fine Tuesday morning. Yara sa 28 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Sa mga suki sang Foro de los Pueblos on air kag online, a blessed Tuesday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay kay makasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11:7. Ma'am Annalyn Agravante, Ma'am Aisha Ahmad, kay Ma'am Remia Panes, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebon. How's life treating you right now? Kamusta ang pagtrato sang kabuhi sa imo, Ma'am Bings PSJ, kay Ma'am Marita Liamed Selina, kay Sir Eric Gose, kay Sir Biroy Gose, kay Ma'am Lori Gose sa Dabong Haniway. How's life treating you right now? Sir Liam Will sa Panta, kay Ma'am Genggeng, kay Ma'am Christy Rivera. How's life treating you right now? Is it okay? La 7 just in 9. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag DTX 500. Prisohan sa mga korap sa flood control projects na humana. Masobra 1,200 ka mga tao affected sang Bagyo Ramil sa Western Visayas. Kag sa health news, paghakos 4 ka beses or masobra pa kada adlaw sabat sa depression kag may madamo nga mga health benefit. Papabot! Ihakos doon si Mama Bet! Ma'am Banhaw! Pahakos ka doon kay Tatay Salde! Mami Cheng! Haksana, ihag na si Papa Don! Papa Don, ihag na si Inday! Paghakos! Sang 4 ka beses, kag masobra pa, kada adlaw, may madamo nga benepisyo. Foro de los Pueblos. 7:20 na sa aga, oras kinadulong sang Clinicas for Biotics kag DTX 500. Padayon nga nagapalayo na sa Pilipinas ang Bagyo Ramil. Ngayara na sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Nag-apekto naman ang easterlies sa nasilangan nga bahin sang pungsod. Samtang mangin maayo na ang panahon sa Western Visayas, ilabi na sa Iloilo, Subong adlaw, apang may mga pag-ulan, pagpangilat, kag pagpanaguob, ilabi na sa hapon, kagabi, bangod sa mga localized thunderstorms. Ang adlaw nagbutlak 5:39 subong nga aga, magatunod karon alas 5:29 sa hapon. Ang temperature yara sa 25 to 32 degrees Celsius ang range sang temperatura. Ang pinakamanabo 25 kag mapaang magalabot sa 32 degrees Celsius. Foro de los So Pueblos. anticipated kag gina-expect nato nya karon sa hapon Sir JC James Garvillas, Ma'am Selfa Garvillas kay Sir JC Garvillas. May mga pag-ulan. So kung halin ka sa opisina, halin ka sa eskwelahan, anticipate mo nga basi magigipanalit naman. So dala ka payong, kalo, jacket, bonnet, para di ka pagtrangkasahon. Kag magtumargid, D3 Bio, kag DTX 500. Foro de los Pueblos. La 7:21, nagbiya na si Ramil, pero grabe gid ang epekto niya, kapin pa sa Northern Iloilo, kag sa Capiz, kag Rojas City. Foro de los Pueblos. Naglabot sa 42,963 42,963 ka mga pamilya o kon 154,664 ka mga persona ang affected sang Tropical Cyclone Ramil sa Western Visayas base sa report sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Yara sa 2,310 ka pamilya o kon 8,435 ka mga tao ang ginaserbisyuhan sa sulod sang 142 ka evacuation centers sa Rio 6. Kag 2,635 ka mga pamilya o kon 9,690 ka mga tao ang ginaserbisyuhan sa gwa o kontemporaryo nga nagapasilong sa ila mga himata. Foro de los Pueblos. May 11 tanan ka totally damaged kag 82 ka partially damaged nga mga balay sa bilog nga Kabisayan na katungdan. Nakahatag naman sang bulig ang DSWD sa Western Visayas sa kabugusan nga 2,126 ka family food packs sa mga affected nga pamilya nga may kabugusan nga gastos nga 1.2 million pesos kag 1,858 ka ready-to-eat food items nga nagabalor sang 1.7 million pesos. Foro de los Pueblos. Nagapasalig ang DSWD nga may bastante nga pondo ang
gobyerno sa pag-ayuda sa mga yara pa sa evacuation centers. Foro de los Pueblos. Ang mga lugar dito sa Capiz, kung damo sa mga lugar gaginigo gid, 27,000 ka pamilya o kon isa ka 14,000 ka mga tao ang affected sang pagbaha sa Capiz. Amo ningin confirm ni Attorney Sheila Artillero, head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Capiz. Ang mga banwang affected, Cuartero, Dumalag, Rojas City, Maayon, kag iban pa gid mga lugar. Aryo sa Rojas City, ang ibisan na iguman ng sigma na iguman. Sa Rojas City, affected ang kabaranggayan sang Bago, Banica, Barangay 1, Barangay 10, Barangay 2, Barangay 5, Barangay 7, Barangay Bara, Barangay Bato, Barangay Baybay, Barangay Bolo, Barangay Kabugaw, Barangay Kagay, Kulasi, Dumulog, Dayaw, Dinginan, Gabuan, Arnaldo Village, Humagikhik, Barangay Lanot, Libas, Luktogan, Lunoy, Milibili, Punta Tabok, San Jose, Tangke, kag Tansa. Sa Ibisan, affected ang barangay Agmalubong, Agustin Navarra, Balaring, Basyao, Kudyan, Ilaya, Maluklok Norte, kag Maluklok Sur, Matnog, Mianay, Ondoy, Poblasyon Norte, Poblasyon Sur, kag Santa Cruz. Sa Sigma, affected ang mga barangay sang Amaga, Bulokwan, Kapuyhan, Kugon, Dayhagon, Gintas, Manggoso, Mansakol, Mianay, Pagbunitan, Pinamalitakan, Poblasyon Norte, Poblasyon Sur, kag Tawog. Foro de los Pueblos. Yang maayon affected man, barangay Aglimukon, Alasaging, Alayunan, Balighot, Batabat, Bongbongan, Kabungahan, Kanapyan, Karataya, Duluan, kag East Villaflores. Pontevedra affected man, Agdalipe, Balyan, Bailan, Guba, Huluhangog, Lantangan, Malagit, and the likes. So sa karon, ang monitoring sang PDR mo Capiz nga matamat naman nga naganubo ang tubig baha. Foro de los Pueblos. Inatudlo nga rason sa malapnagon nga pagbaha sa Roa City, Capiz sang weekend bangod sang Bagyo Ramil ang pagkadula sang natural nga alagyan sang tubig. Suno kay Melvin Galagate, ang City Information Officer sang Roa City LGU, ini ang labing una nga tion nga naglapot sa Tagaliog ang kataason sang baha sa pila ka area sa syudad sang Rojas. Foro de los Pueblos. Inalantaw nga rason diri ang pagdamo sang establishments sa syudad nga nagbalabag sa natural flow sang tubig. Kay once nga balabagan mo ya ang lagyan sang tubig, Ma'am Lynette Poniel, kay Sir Jerry Poniel, kay Ma'am Violeta Padrones Joso, kay Genesis Rex Agnes, Ma'am Laura Sabagaysay, sigurado ginamaawas gina. Foro de los Pueblos. Because water will seek its own level. Pangitaon na gina. May mga pagbahagyapon affected ang Barangay Adlawan, Bago, Bolo, San Jose, Humagikhik, kag Liong, kag Lunoy, Roa City. Pero amat-amat na nga nagnubo. Foro de los May bulig Pueblos. naman gagit palabot ang national government paagi sa Office of the Civil Defense nga nag-abot kahapon dito sa siyudad sang Rojas kag nagpakikita kay Mayor Ronnie Dadivas. Foro de los Pueblos. Sa 7:27 sa aga, when we come back, check ta niyo kay ang prisuhan sang mga makawat sang pondo sang gobyerno. Pakita ko sa inyo bala subong Sir Jerry Poniel, kay Ma'am Lynette Poniel sa Agdahon Pasig City, kay Ma'am Donna Jane Casero Manjero. Ara na ho, Sir Liam Well, Ma'am Bing Special, Sir Nonito Sombong, kay Nini Anayan, Jesse James Garvilles, Edeline Garvilles, bugtaw na, no? Kay Ma'am Betty, Aisa Ahmad, no? Aryo, bonami ang ilang color, ang ilang motif ng ang kuanin ng green, apple green. Wala pa da. Pero ang pamangkot ano ini sila air condition, ang mga makawat ibutan mo pa sa mabugnaw nga lugar. Dapat kung ano ang pag-antos sa mga ordinaryo nga mga makawat sang cellphone, mga makawat sang mga pagkabutang. Dapat mo maning pagtrato sa mga makawat. Again, klaro ta, we condemn the act na the person. Kay tao man sa may balatsagon man sila nga gusto man nila sa tani isang ease and comfort, no? Di galing kay ti. Atagan mo pa ni isang comfort nga mangimatahoy pang pagabuhi nila, pakaunon pa sila, may aircon pa, may cellphone pa, kung may tsansa pa, may chicks pa magsunod.
Pero, subong amo na ni sa New Quezon City Jail. Ang pamangkot si Sir J.C. James Garvilles, Sir Liam Will, kay Sir Tristan Wyatt Gulay, kay Ma'am Remia Panes, kay Go, di ba si kon gutok blaw? Kay kon pang isa-isa, di ba laban-laban gid mo? Las 7:29. Pagbalik ta katon man nga morning devotionals, magabalik ang Foro de los Pueblos. It is now 7:30 in the morning. Time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. D3 Bio with Visio. Ako si Ana, for problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM.
Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid sang Robinson's Place, Haro, alas 8 sa aga, tubtub las 5 sa hapon. Sa Pasig kag Galinog branches, kada Lunes kag kada Huwebes. Sa Miagaw, kada Domingo. Diri sa syudad sang Iloilo ang schedule sang free consultation kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes nga adlaw. Pero kung Biyernes, ang schedule alas 8 sa aga, tubtob alas 4 lang sa hapon. Pero kung Lunes, Martes kag Miyerkules, alas 8 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon. Hindi ka mo magbakal sa mga ginalibot nga DTX 500 sa kabarangayan na kay peke na siya.
Sa baylo nga mag-ayo ka mo naglalapagin ang inyong ginabatsag. So bakal ka mo direkta sa product centers. Foro de los Pueblos. 7:38 sa aga ginbuyagyag ni Senador Panfilo Lacson nga nagdangat sa masobra 244.9 million pesos ay ang net worth as of June 30, 2025. Inang mas mataas kung ipaanggid sa iya net worth nga masobra 58 million pesos gin-declare sa pagtakop sang nagligad nga termino sa Senado sang June 30, 2022. Suno kay Lacson, sa nagbiya ako sa Senate sang 2022, mayara ko sang duha ka business partners. Mayara sang legitimate and successful real estate activities kag trading business. Amo na ba niya nga may substantial spike sa iyang net worth. So ini ang saad niya, ginpakita niya sa detalye sa iyang statement of assets, liabilities, and net worth o konsalin para sa 2025. Foro de los Pueblos. May ari gani diri nga manggaranon nga opisyal sa probinsya sang Iloilo nga asa sapatos siya gina-declare niya sa iyang salin mo. Baka sabi sa mga sapatos sibla nga mga malahalon kitama bla ini mga ako diyan na kilala yung malahalon na ining mga kon lang ini mga ano ini ning ano ganining may ano may buaya. Lakos no? Di may iban pagin niya mas malalon. May na istorya man ko nga former mayor ang Ted nya may ara diyang hasta iyang rilo mo, hasta iyang mga pagkabutang sapatos niya, mga largo niya nga mga malhalon, ginipang-butang niya pa sa salin niya mo. At least si Ping Lacson meets Aika Sovana kay Sir B-Boy Verdejo. Honest, nag-spike iti may mga kwan sa mga legitimate yung mga source of income. Foro de los Pueblos. 7:40 na sa aga sa mga way bala makapamati kina sa intro naton. Pastor Ronilo Pancho, kay Ma'am Violi Casipe Belenson. Aryo, kamaan ka mo nga ang paghakos 4 ka beses kada adlaw o kung masubra pa, may madamo nga mga health benefit. Foro de los Pueblos. Kaya mo na droping panghakos dyan, pero siguraduhin mo nga imo lang asawa ha? Orbana ha? Kung hindi ganina laban-laban makasuhan kagid. Ano mga benepisyo sa ni-standby ka mo? Pero sa mga nagapamati, bla sa mga manog pamahaw, bla, dapat pamahawgid ka mo. Kay santo sa pagtuon, skipping breakfast, nagapabuhin sang mental performance kag mudo. Panilagi bla nga way ka pamahaw bla. Kay matyaga mo balang-balang kabilog adlaw. Your brain needs morning fuel. Daw pa rin man isang salakyab lang i-full tank mo. Kaya ti bilog adlaw may mga kalatuan ka. Sa gabi ganiya hindi na kinanglan na Pastor Nilo Panso, Mambete Soloso, Sir Bebot nga magwaswas ka kaon. Kaya managpahuay ka na. Pero sa aga, pa rin isang salakyan nga i-full tank mo siya. Sir Beboy Verdejo, no? Ti sa mga taga-Barutak Nevo, gusto niyo mag-full tank, kaon ka man sa Bones Itereo. Kami na kay may DTX coffee mix sila dang unay. Skipping breakfast reduces mental performance and mood. Amo na nga dapat kaon kagid. And ang suno sa pagtuon sang University of South Australia, mayara sang pagtuon, latest nga pagtuon, nga ang pagkaon sang kapimpalinaga nga itlog Mama Maricel Casiple, tapos may gamay lang nga kanon, kag padalundunan mo sang DTX coffee mix or DTX premium coffee. Sus, kompleto ng adlaw mo, Bishop Don. Lipat ka sa ngalan mo. Sa pagtuon, sa 61 healthy adults, 2 ka itlog kada adlaw gani, as part sang low saturated fat diet, actually, nagapanubo sang LDL. Ano yung LDL? Bad cholesterol levels. Suno sa researchers, ngang saturated fats, nga makita sa pagkaon, pareho sang fatty meats, butter, kag processed snacks. Mas may dakoy nga epekto sang LDL cholesterol, sang sa cholesterol naturally present sa itlog. So ang itlog is a valuable source of high-quality protein, vitamin D, choline, kag antioxidants, pareho sang lutein kag zeaxanthin nga nagasupport sa brain kag eye health. Naganami ay imong utok nagaaktibo kag nagasanag ang imong nga mata. So kaon itlog, nami paginlay naga ang itlog bla Ma'am Annalisa Salvadico Silorio, Ma'am Viole, kay Sir Eden Silorio, kay why sang mantika mo. Kaon ka itlog, iba sina butangan mo kamate sa Sir B-Boy Verdejo, no?
Tapos, padalandunan mo, DTX Coffee Mix. Kompleto ng adlaw mo. Foro de los Pueblos. 7:43 sa aga, dumduman nyo si Secretary ES Eduardo Ermita, no? Sa tiyempo ni Gloria Macaraig Macapagal-Arroyo as President, ginakabi kini siya nga Little President, nangin Executive Assistant siya. Recently, napatay siya sa edad nga 90, no? Si Ermita, kasal kay Elvira Ramos. Halin sa Dipolog, may 4 sila kakabataan, si Eileen Ermita Buhain, nga nangin Congresswoman man sang Batangas 1st District. Ang iyang umagad manungdan kalvo si Eric Buhain bla. Ato blang national swimmer sa nagligad, no? Si Eric Buhain, nangin congressman man dira. Pero sa pagligad sa panahon, dito sa Batangas or sa Batangas nga area, perde man ang si Ermita. Ti kon kita abi sini mag-reflect, no? 90 edad niya. Ti nabutang gani na sa Bible nga 70 years are given us and some may even live to 80. But even the best of these years are often emptiness and pain. Kung mag-70 ang average nga edad sang tao santo sa Bible, Sir Rexon Verdejo, kay Sir Sonric Verdejo, kay Sir Mark Baikin, ti pila ng iyang bonus, 20 anyos na. Nagligad ka attend man kita sang birthday. Ang friend naton 80 years old. Abi mo kung anong prayer sa iyang tiyayon nga ba niya, Lord, thank you for these 10 bonus years that you have given Bebot. Si Kong Bebot Navabla nag-birthday sa September 30, no? Dito kita sa ilang hacienda sa Ermita Dumangas. Thank you for these bonus years. Ti basta gani maglapa ko na sa 70 bonus years na. Si Sir Bernard nga Garbosa, listener ginaton. Amba niya, sa October 15, nag-birthday ako. Ang edad ko, 2 na kawasay. Anong bossing mas ang 2 kawasay, Sir Paul? 2 ka 7? 77? Pila na kakatuig nga bonus? 7 years na. Kung ikaw ka pamati, subong, pila ka tuig nga bonus ang gusto mo nga pangayoon, Sir Bebot? Ma'am Betty? Kay Jesus? Para nga mabuhi? 70 mong average. Iban, 80, 90. Ti si former and the late Secretary Eduardo Ermita, nagidad siya nga 90. Kagsa ang napatay. Eventually ang tao mapatay man na novenerosa mo. Kaya mo ng reality bilang tuon kita sang kabuhing ang tao maligad gid. Ikaw may problema ka, maligad mo lang na. Next month birthday ko. Ano nga pizza ang birthday mo, Pastor Ronilo Pancho kay Lawagon tayo. Si Sir Bebo Soloso mo birthday mo sa November 6 ha. Dungan sila sang isa ka broadcast magnate diri sa Iloilo mo. Hindi ko santib lang dako man nga banker. Isa bang aga, let us pray. Hindi na ta magpabati isang message. Let us pause and let us pray. And kinanglan naton ini. No? Although nagtulot away diri sa palibot mamyenyan mahinay. But don't take chances. Psalm 37:19. Sa tion sang kalamidad, hindi ka maano. Bisan pa sa tion sang gutom, may madamo ka nga pagkaon. In times of disaster, you will not wither. In days of famine, you will enjoy plenty. Psalm 37:19. Kung nagapasaguli ka sa mahal nga makako sa imong creator, Flor Delin Hinabe, blessings will just overflow. Let us pause and let us pray sa sining oras, no? Kinanglanon naton ini. Dali lang. Let us pray for protection sa bilog Iloilo, bilog Pilipinas, because sining mga hindi naton mapunggan nga mga kalamidad that will happen or can happen sa aton nga palibot. Let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Unchangeable, Almighty God in heaven. Lord, salamat sa bagong adlaw. Thank you for the gift of life. Thank you nga nakamuni-muni man kami sa sang kabuhi bla ni the late Secretary Eduardo Ermita that he lived 90 years. May 20 sa katuig, Lord, nga bonus. So mga galon, mga ayaw kami bonus sa imo. Nga palawigon mamanaman kabuhi. But una sa tanan, yaob kami sa imo, kilalang ikaw lang ng Diyos, kilalang ka namon. I may sound corny, badoy Lord nga nagapangamuyo ako diri subong, but Lord, we need you. We need your protection for us. Spare us from all harm, linog, sunog, baha, unforeseen dangers and kamatayon. And thank you, Lord, for your peace and for your promise nga duha or tatlo nga nagatipon sa imo alan ara ka. Subong Lord, damo kami. Inatindugan namo ng Matthew 18:20, 2 or 3 gathered in God's name. You are here in our midst.
ikaw nakakita sa mga sitwasyon, our secret cries, ang mga ginatago namon nga pagibi, ang mga kabudlayan, ginalay down namon sa imo. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya. Imit lang ini pangamuyo, Lord. I surrender my life to you. I need you. Inabaton ko ikaw nga akong Diyos, akong kabuhi, sulod ka. In Jesus' name, amen. I declare blessings for everybody, Lord, gapamati subong. I declare open heaven, protect them from all harm. Ang Pilipinas, ang Iloilo, ang bugos sa kalibutan. We commit everything to you, Lord. I declare healing sa tanang nga mga masakit subong ara sa ospital, sa sickbed, ang mga nagatugmatayo, nagatinga. I speak healing. Wala sa imposible sa imo, Lord. Thank you. Buyan namon ang ibong gahom sa pag-ayo, sa pag-provide sa amon kinahanglanon. We commit our lives to you, Lord. Bless your people. In Jesus' name, amen. Every day I grow to love you more. I'm reaching. Ang Dios makasarang sa pagbantay sa imo para hindi ka mahulog sa sala. Kag madala niya ikaw nga wala sing kasawayan, kag malipayon gid sa iya gamhanan nga presensya. The Lord is able to keep you from stumbling and to present you before His glorious presence without fault and with great joy. Jude 1:24. Mag-abot ang Diyos kaupod sa iya linibo nga mga anghel sa paghukom sa tanan kag sa pagsilot sa mga indi Diyos nun tungod sang ila indi Diyos nun nga mga binuhatan kag tungod sang malain nga mga pulong nga ginhambal nila kontra sa iya. The Lord is coming with thousands upon thousands of His holy ones to judge everyone and to convict all of them of all the ungodly acts they have committed in their ungodliness and of all the defiant words ungodly sinners have spoken against Him. Jude 1 verses 14 and 15. This is the Word of God. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands. Time spent in prayer is never wasted. Lord, we declare blessings man kay Doc Ramil Uya sa iyang manigos sa pakamayuhaman. Ang oras alas 7:50 na sa aga, oras ginadulong sang Mighty C kag Klinika Spore Biotics. Yari ang mga balita ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Nagumpisa na kahapon nga adlaw October 20 ang voters registration sa bugos nga pungsod para sa barangay kag sangguniang kabataan elections 2026. Kadungan sini nagsugod man kahapon ang Special Register Anywhere program sang Commission on Elections sa 3 ka lugar sa Metro Manila nga magalawig tubtob buwas. Iniamo ang sa Mabini Hall sa Luneta Park, Paranaque Integrated Terminal Exchange o kon PITX kag University of Manila. Ginbaliwala sa mga nagpa-register ang init sa panahon kung sa diin may nakasanbay man nga medical team. Magalawig ang registration para sa barangay kag SK elections subdub sa May 18, 2026. Samtang ang barangay kag SK elections hiwaton sa November 2, 2026. Matapos ang inspection sa pila ka bus terminal sa Pasay City kahapon sang aga, nagpadulong man si Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez sa Paranaque Integrated Terminal Exchange o kon PITX. Inibilang pagpanghanda naman sa pagsaulog sang Fiesta Minatay sa November 1 kag 2. Suno kay Lopez, ginmando na niya sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga mag-issue gilayon sang mga special permit, ilabi na nga ginalauman ang pagdugok sa mga pasayro sa PITX. Suno sa iya luyag niya masiguro nga may bastante nga bus nga mag-aalalay sa mga pasayro kay masiguro nga ang kaluwasan sang tagsa-tagsa. Sa kabukusan ginpahayag ni Lopez nga matawhay ang sitwasyon sa PITX Paranaque Integrated Terminal Exchange kag handa na ini sa pagdugok sa mga pasayro sa Fiesta Minatay. Las 7:52 sa aga, liwat nga nag-alburuto ang Bulkan Taal matapos malista sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang minor phreatomagmatic eruption
Kaapon sang aga, sa report sang Feebox, nagluntad ang malipot nga paglupok alas 6:13 tubtob alas 6:14 sang aga base sa time-lapse video nga ginpakigbahin sang agency sa ila Facebook page. Suno sa report, naglabot sa 500 metros ang kataason sang abo nga ginbugas ang bulkan. Nagapabili naman sa Alert Level 1 ang Taal Volcano, patimaan nga may abnormality sa gihapon ang aktibidad sini kang nagapabilin ang posible golpeada nga phreatic explosions, volcanic earthquakes kag makahililo nga gas. Padayon nga ginadumilian ang pagsulod sa Taal Volcano Island nga kalakip sa permanent danger zone, ilabi na sa palibot sang main crater. Las 7:53 sa katapusan nga balita national, ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Gin-confirm ni Philippine Egg Board Association President Francis Oyihara nga temporaryo nga nagpatigayon sang price adjustment sa itlog subong nga tuig. Sa programa nga walang atrasan sa abante, ginpahayag ni Oyihara nga ini ang bangod sa kakulangan sa supply sa mga ginasagod nga mga piso agod mangin manok nga paitlogon. Suno sa iya nga ginalauman naman nila nga makaangkon sang dako nga demand sa itlog ilabi na karon nga holiday season. Samtang ipahayag man ni Oyihara nga hindi tuman kadako ang nanginhalit sang ila farm operations ang naglabay nga bagyo kag linog. Si Francis Oyihara. Ang ginagamit po nating benchmarking sa egg prices ay yung medium. Medium size po kasi ang pinakamarami at madalas gamitin. Naglalaro po ito sa 7.10 hanggang 7.30 sa farm gate price. Pero sa retail, pumapatak na po ito siguro ng mga 9 pesos, 9.50. Meron na po tayo nakikitang 10 pesos sa mga groceries. 54 sa aga, inyo nabatian ang Bilyonaryo News. Las 7:55 na. Sa mga constipated, tomar Clinicas Probiotics kag para sa healthy tummy, Clinicas Probiotics. Foro de los Pueblos. When we come back, report ni K5 Karen, ano gid ang rason nga pinatay ni isang minor de edad ang ex-boyfriend sa iyang nobya? Ti kon ikaw abi soltero, paano ka na sila maka-enjoy? Di mag-edad ka di si Sais, RV Chris Caceres, Sir Jean Ray Seaman, Ma'am Rica Domingo Cristo, Ma'am Betty, kuwan ka gisa na, huro-huro ka gina magulugugma mo. Bisan pa gani, nga hindi ka pa gani ka-stroke sa pag-eskwila mo, no? Hindi ka gani ka-stroke sang panglabas ang barahagan mo. Tapos mo ubay, haboy mo lang gabitso-bitso. Tigang ka gani, hindi ka gani ka-stroke magtigang. Magtigang ka, kulang sa arangay. Lagdas bla. Galing kiti gagurugugma mo. May face ginayas ang kabuhi sang tao yung magigugma mo. Kaya gindisenyo, ginmayas ang Diyos ang gugma, di ba? Pero dapat kang gugma between man and woman. Kaya kung mag-man and man, at hindi pwede na. That is a taboo according to the Bible. Abakara naman, Bible naman babanited. Tini mga nag-edad ni DC sa is, no? Gulugugma na ni. Ang tawag ni sa ila ni Papi Love. Actually, Sir Puloy, maligdugay. Kagi ka sa mga muna idabo nga daw na naluyagan mo. Si mo, crush mo na. Luyag ka na. Pero actually, infatuation ang ina. Anong infatuation na namian ka lang? The way she smiles. The way sa maggulag-gulag. Parang bini-bini. Di ba Ma'am Ans Casebuena Limos? Ma'am Ans! Bao! Ang imo apelyido reminds me of someone. Tibla mo na, may mga edad gina. May mga selos-selos. Nablang gaimon-imon bla, no? Araw patinyo. Daw ay matinyo nagaparticipate sa aton nga diskasyon bla. Galing nag-abot sa punto, Ma'am Laura, nga ti binuno gidya sang boyfriend, ang ex-boyfriend. Ang pamangkot nga ti nakitanay pa sila. No? Ano, may common friend sila nga nag-invite? Nga inang friend nila tong ex, friend man nilang ang present boyfriend, tinaglabot sa punto nga nagbinon-anay, patay ang biktima. Kahapon gani Sir Jean Ray, kasakay ko sa jeep mo.
Nami maning magnobya ni kay senior high school ang lalaki, ang babae ga eskwela di sa Kilid Klinika di Alternatibo Medicina ni Wellness Center bla nga eskwelahan no. St. Roberts. Blue Bayo niya bla. Nami bla kay nagopahan ko sa bata gamay ng katitiya bla. So maputi, mainhin, no? Kaya di medyo gutok ang jeep bla, gutok, no? Mamakatid ka sa kay kas jeep. Ang korman ka ga jeep kain sa. Sa kaya nita ko sa tricycad. Ara na ko nagapungko na ko mambete mo no. Gapungko na ko. Nagsaka ang lalaki naka-uniforme tapos balaan mo nga senior high school kay may senior high school sa iya nga patch bala. Gabit-bit siya sang duha ka bag. Aya nga bag nga itom kag ang bag sang girl nga puti. Pero kita na to nya disente sila ya, no? Ako paglantaw sa to sir, puldo bag ulang guro sila nagluyagay mo. O gani pag ulang gito sa guro gin sabat sang lalaki or pila sila guro kadlaw. Kay daw gawya-uya pa bala kag ang lalaki gatantalizing eyes mo. Gutok nga gutok pero ginatingwaan niya gigya maglingas sa babayi. Ang babayi ara sa nga right side mo. Pero ang babayi ang gamay nga bata pero ning kuan bala nang kuan disente. O B-boy bakason. Okay mala na mga inspiration bla. No, inspiration mga edad pero sina hindi mo ginamapunggan. Pero ibutang mo sa lugar. You know how to manage your emotions. Hindi ka magpadala-dala-dala. Di usually sa mo ng edad, mga 16, grabe ginang pangimo, nanda manong imbong. Kadlaw si Ma'am Betty, oh. Nga ate, remember something sa ako niya, Piedo. Hindi na ko bala pagpamangko, tabla, Ma'am Ans. Pero nami mo, tapos panilagan ko gin sila, mabakatid, imot-imo, kwantimo, panilagaw. Tiyanon mo na, abe, estubang ko. Pero ay magkogapahilom, daw, simple lang, blalo simple lang. Tapos naggagabot ang babae isang kwarta, 50 pesos sa niya. Bayad, nya duwata. Aba sa lalaki niya, hindi lang, ako lang. Ang last sa to, kita ko ginhatagan pa sang boy, si girl, sang 200 pesos mo. Pero laban-laban, guro lain to sa nga school ang lalaki, kay lain ang uniforme, ba niya, kita na kita buwas. Naming bata, tong babae, kay disinti, disinti. Arnel Brito, makarelate ka? Magamuganin ni mga istoryahan na itabawa. Daw ga taxi ka man, Ted. Tikon may karga ko ga, taxi ko, alang bagin tulon, tana. Mambings, makita ko mo. Di mo na may edad, it's normal, no? Normal na ya. Normal na ya nga magigugma kang ikaw nga solterito sa dalagita, no? Abnormal na ya kung ikaw nga solterito, magigugma man sa pariyo mo nga solterito. Or sa priyo mo nga dalagita. Igaling kay dapat nga you have to manage your emotion. Ano tabo dre binono sang boyfriend ng ex-boyfriend patay. Di na. Ara sa subong sa balay dalayunano. Impunto las 8 magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Uy, si Roro Madrid with Lift. All days work. Gamers sa gabi. Hangat with tropa. Lift! Bagong nga drink para dira. Make me drink, zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lift mo diyan! Biskan anong amon, silip lang sa ligan. Lift mo diyan! Lift mode na yan. Lift mode na yan. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500! Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
DTX Coffee Mix. Ako na pinanganami ng kape sa mo. Bisan noon muna ang away pa na nakahaw sa agad yung magkakdo si Putsan. At siyempre, may aramansan, may nisi. Sigot ka. Tapor, gabi ka mga tulog, kaya marado ha. Hindi ko naman tulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Ilog mo. Go. Ilog mo. Sa'yo ang last mo nagluggo. What is? Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo yan yan. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Sige, ladies and gentlemen, are. Si Nanay! Nanay, forward! Si
Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round, i-produce mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag ka mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay Kagkatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Oras alas 8:11 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, abi tumar na kamo Clinicas for Biotics. Ininyo pagbaliwala ang 3 na kadlaw, 4 kadlaw, may 1 na kasimana. Wala pa kamo kapamuhin. Kaya kung mag-support ang higko sa large intestine, delikado ina, it can cause sang colon cancer. So ang imuon nyo, tumar kamo Clinicas Probiotics, kaya hindi man at all times readily available ang mga fibrous foods mo, ang tambo, o ang iban pa niya nagpadanlog bla sa aton nga pagpamuhin. So ang himuon mo, tumar ka Clinicas Probiotics. Kung magkaon ka sa mga mamantikaon nga pagkaon bala Sir Arnel Brito, kay Ma'am Jenny Lianyo Jimenez, dira sa Unang Juan San Enrique, kay Ma'am Ging Gabunas, kay Sir Bert Gabunas sa San Antonio San Enrique, Sir Ray Castro dira sa Pasay Bus Terminal. Daw kutoy-kutoy ang san mo bala kung may mga mamantikaon nga pagkaon or may gatas bala. Tumar ka Clinicas Probiotics. Ladies, parang hindi bala mangin offensive, bala nga malangog, dumlang sa. Ito may angros bala, angros. Kung sa mga malambaw, kaangros kanimo. Parang nga duwait angros bala, inang first impressions last mo, no? Mangin conscious kita sa aton nga personal hygiene. So, gamit ka sang DTX Beauty Soap sa imong guyas, imong lawas, DTX sang ang Clinica de Fresh sa ilok, parang wala sang angsod, kag magamit sang magtumar sang DTX or Clinicas Probiotics para nga wala sang odor under. Nagkurap-kurap ang mata mo bala Sir Hodlo Montana, kay Sir Junjun Gaya, kay Sir Mike Malones, kay Ma'am Maylin Gaya dyan sa Dueñas, kay mga tricycle driver sa biyahe Maribu yung Dueñas and vice versa. Tumarka mo sang Mighty C. Mighty C. Sa kabataan nyo bala nga mga nag-edad isa katuig sa 15 anyos, sa mga dalagita kag solterito, patumara sila sang Mighty C Syrup for Kids. Nami gid nga mabakod ang immune system ta, nga hindi kita pag-iguon sang trangkaso, hindi kita pag-iguon sang influenza. Kay subong, diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, nagabantay ang health offices. City Health Office kag Provincial Health Office. Kaya nagasaka ang kaso sang trangkaso or influenza-like illness. Ang kulang nga pagtulog bla. Kung kulang ka sa tulog, kulang ka sa puway, kaya ang lawas ta, pero yun sa machine nga dapat puhayan. Talaga ka overheat ni kung nala, harog ka lang harog mo, no? So dapat puhayan, pagil may tion ganyan nga puhayan ta, ang lawas ta. So by sleeping at least 7 to 8 hours. Tapos inom damo tubig, likaw sa bisyo, inom sigarilyo, druga, kag pulaw. Ha? Iban sinamo na nga nagahina ang immune system dali itapikan sa balatian, nabasa sa ulan, nagmasakit dayon, nagtrangkaso, nagingo-ingo,
kay manubo na ang resistance sa imo nga immune system. So tumar ka DTX 500, may TC kag D3 Bio. Antes kaya magtumar nami hindi nga blind following lang nga nga bangod nga batian mo lang sa radyo, matumar ka na dayon. Pili mo yan nga mapamangkot ang in-house doktor. Kay may in-house doktor, subong adlaw Martes, may free consultation diri sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Pamangkuton mong doktor, Dok, anong mayo sa akon man? May mga iban pa kong idabatsag, pwede ning DTX 500, ang D3 Bio, ang may TC. Pili kaya makapamangkot, pili ka maka-explore, pili ka magpa-explain sa imong nga ginabatsag, or pili mo ganing mapa-interpret ang imong laboratory examination result para nga matagan ka antes ka magtumar sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Alas 8:15 sa aga, Aryo, aba naton sa inyo, ang paghakos bala. Ang paghakos sa Rodlo Montana, Mambete, 4 ka beses or masobra pa kada adlaw, may madamo nga mga benepisyo. Pamati. Pero dapat ang imo balang nga Hakson Sir Mark Louis Mendez, Ma'am Mary Claire Mendez na sa Hong Kong. Imo lang nga asawa, imo lang nga bana, ha? O imo lang nga nobya? Hakos lang anay sa mga magnobya, hakos lang anay. Dapat may boundary lang anay. Hindi nga pinagusto lang kamo lang matsaga nyo inyo daw naga-eat all you can kamo. Bawa kahapon, no, sa may atubang bala sang Mueli Deli and Restaurant bala sa may likod sang Capitol. Bala ko ni may Canada, may esplanade. Bawa ilamdo lang niya mga estudyante. Yalaki, pertigid ka asab. Diyan sanda sa binit kang Iloilo River, nagatusik ka na, yalas 3 sa hapon. Wasak maangag na teleskopyo sa nato sa 6th floor sa Capitol, Sir Paula. Tapi mga babae, butangin nyo man bla suspense bala nga, hindi nga pagkuhit kanobyo nyo, tao nyo man dayon. Ikon makasal na kamuhay na, kay taka na sa sumod man. Yo, ang paghakos bala Ma'am Irene Diquito, no Ma'am Irene, akson mo ba na mo? Papabot! Nakos mo doon si Ma'am Bete, si Mama! Si Mama Bet! Hugs aren't just comforting. Di ba kung may mga napatay, pagkadto mo sa bilasunan, kupan mo ang himata, either asawa or bana or bata, no? Pero science-backed prescription ini for mental health. Sa research Sir L.N. Nipiso Noquera, Sir Sunric Berdejo, Sir Mark Baikin, Pastor Sheila, kay Tita Perly Berdejo, kay Manong Ningning Berdejo, dira sa Barotac Nuevo. Ang research nagapakita nga humans require, sa RICMA pa, at least 4 hugs a day. 4 hugs, 4 ka beses nga hugot-hugot kanya ko po. Nahakos. To help prevent, una sa tanan, anxiety, loneliness, na bilang matsaga mo daw isahanon ka, and depression. Ang simpleng akto sang paghakos sa isa ka tawo triggers the release sang oxytocin. O-X-Y-T-O-C-I-N. O-X-Y-T-O-C-I-N. Oxytocin. Ang love hormone nga nagapakalma sang nervous system, nagapanubo sang stress, kag nagapabakod sang emotional bond. Ang regular physical touch also nag-reduce man sang cortisol. C-O-R-T-I-S-O-L. Cortisol, kung ini sa stress hormone bla, nga kag nag-promote ini sang feelings of safety, trust, and connection. Bisan lipot lang nga pag-hug, can improve moodo. Nagapabakod sa imo nga may resilient ka bala Pastor Ronilo Patriarca Pancho, kag naga-create sang sense of belongingness, kag support sa long-term emotional well-being. Kung mabatsagan mo lang ang tao daw na subuan na bla, palapiti, kag gupi. Pero dapat, Sir Lolito Decon, kay Sir Biboy Bakason, kay Ma'am Jessa Abison sa Apoloista Sara, ngang imo halukan niya, himata mo lang nga, hindi ka magkupok-kupok kay bisan sino, ha? Kaya basi makasuhan ka. So ang take away naton dari Sir Lolito Decon is clear. Never underestimate the power of a simple embrace. Na hindi gipagbaliwala ang simple lang nga paghakos, Sir Junjun Lingaya.
4 hugs a day or sobra pa dira aren't just gestures, kundi inis lang mga tiny doses of medicine daw bulong isa mo para sa imo panguna-una, sa imo nga tagipuson. So i-prioritize kid ang touch, no? Inang pilupikpik, nag-nurture sang bonds, and let your body and brain reap the benefits of human connection. Di ba kung ginkupan ka, ginagbayan ka, namin matsyag mo, sang sa tinapungol ka, o ganigin tiklod ka. That's also just in Nueve. Foro de los Pueblos. Today in history, balik-balikan ta ang natabo October 21 sa kasaysayan. October 21, 1868. 157 years ago, Sir Jean Ray, Jesse Estrella Indoma, kay Francis Imulaga sa Valenzuela. Today in history, October 21, 1868, may magnitude 6.8 nga linog nga natabo dito sa California, USA. Gintawag atong the Great San Francisco Earthquake. Nagpatay sang 30 ka mga tawo. Foro de los Pueblos. October 21, 1972, 53 years ago, ang tropa sang gobyerno nag-inkwentro kontra sa New People's Army rebels dito sa Marawi City. Sa diin 49 ka mga rebelde patay, napulo ka mga army nagkalamatay man. Foro de los Pueblos. Ang inkwentro do adlaw Manungdan Calvo mo, Ma'am Viole Belenson, October 21 and 22 dito sa Camp Amay Pakpak. Camp Amay Pakpak sa Marawi City. October 21, 1964. Foro de los Pueblos. 61 years ago, ang Filipino boxer nga si Anthony Villanueva, nang inuna nga Filipino nga nakaangkon sang Olympic silver medal sa patag sang boxing sa Tokyo, Japan Olympics sa featherweight division. Sa iyato nga gold medal match, naperde siya sa boxer nga si Stanislav Stepashkin nga taga Soviet Union. Foro de los Pueblos. Si Anthony Villanueva nabunag March 18, 1945 kag napatay sang May 13, 2014 sa edad nga 69 years old sa Cabuyao City sa Laguna. Foro de los Pueblos. October 21 in history, 1998, 27 years ago, may mabasko nga bagyo nga Typhoon Loleng. Nag-igo sa Pilipinas, Visayas kag Luzon. 3.9 million ka mga tao ang affected. Ayon sa itong international name, Typhoon Babs. Ginigo niya Japan, Taiwan, China. Kag Dres Pilipinas, 308 ka mga taong patay. Sa Catanduanes alone, ang Bagyo Loleng nagpatay sang sa 62 ka mga tao at that time, 1998 or 27 years ago. Foro de los Pueblos. October 21 in history, 1966. May ginatawag nga Aberfan disaster. ABERFAN, Aberfan disaster, nga nagpatay sang 144 ka mga tao kag damo pagid nga mga tao. May 116 ka mga bata patay, 28 ka mga adults patay matapos nga nag-collapse ang minahan sa South Wales. Ang South Wales sakop ini sang Great Britain o kon Grand Britannia. Today in history, October 21, 1941, 84 years ago, may massacre dito sa Yugoslavia. Ang ginatawag nga Dragojevac Massacre. Dragojevac Massacre. Ginpang patay ang mga lalaki, babayi, kag mga kabataan sang mga terorista. Foro de los Pueblos. October 21, 1972, 53 years ago, ang Moro National Liberation Front, MNLF, nagsugod sa ilang unang pag-inkwentro batok sa tropa sang gobyerno. Sa diin, ginatake nila ang police station sa Marawi City kag ang Mindanao State University. Foro de los Pueblos. Ay nga founder, amo ning may sogman nga si Nur Misuari. Foro de los Pueblos. Amo ning aton nga today in history. Kag subong adlaw may mga observance man. National Apple Day. May ili ka magkaon sa Fred Pasgala, Ma'am Lorena, ka mansanas. An apple a day keeps the doctor away. Tapos, kinasaulog man ang National
Pharmacy Technician Day. Saludo man kita sa mga pharmaceutical technicians. National Pharmacy Technician Day kag International Day of Nacho. Nacho, N-A-C-H-O. Ang nacho, tortilla chips ini, or ginatawag dito sa Mexico, kay dito ini magalin, nga totopos. Ang Mexican restaurateur, may tag-iyasang restaurant nga si Ignacio Anaya, amo ini ang nagsugod gid sang nacho. Kaya iyang hayo, nacho, N-A-C-H-O. Ngalan niya Ignacio Nacho Anaya. Siya nag-create sang nacho in 1943 para sa American customers kag sa Victory Club Restaurant sa Piedras Negras sa Coahuila dito sa Mexico. Foro de los Pueblos. Di amo ini ang Today in History. Pagbalik naton sang kasaysayan, October 21 in History. Foro de los Pueblos. October, subong Oktubre, ginadumduman ining unang pag-observe sang same-sex marriage. Ang the Netherlands, amo gini nga unang nasyon sa kalibutan nga nagsaka ang raga-raga sa ulo nila. God created man and woman in His image. Go ye and multiply. Nga original nga design sina is for procreation and for reproduction of the human lives. Di kung duwa ka lalaki mag-upod, paano sila magbata? Sina! Ano sila may espadahay? Kung babae naman na mag-upod, paano sila? Magbutay ang milok. So, in 1999 or 26 years ago, diri ni nagsugod ang same-sex marriage. Pakita taning kaslon bala Sir Jelonel Glory, ang lalaki kag lalaki, ang babae kag babae bla, no? So, as of latest count, may 38 na ka mga nasyon sa kalibutan ga-observe ni sang same-sex marriage. May imagine mo, Sir Jean Ray, ginakasal, tapos may sumpaanay, do ka lalaki, no? Puro brusko. Mapababaybay ka man. Ay, Eduarda, give this ring to you. Give this ring to you, Roberto. O Roberto, hindi nga gakit. Tapos, sabto naman niya, ay, Roberto, give this ring to you, Eduarda, as a sign of my love to you! For better or for worse! For richer or for poorer! Till death do us part! As of latest count, 38 na ka mga nasyon sa kalibutan as of May 2025 nga gina-observe nilang same-sex marriage. Oh, gusto ko nila guro na mag-ula naman ng asopre, pariyo sa Sodom kag Gomorra, Ma'am Lorena Joso. Sa Europe, kinutro gini mga taga-Europe, Ma'am Irene Dikito. Ma'am Irene, no yung nakadlaw mo? Sa Europe, 22 ka man nasyon, gid, no? Ang latest, ang Liechtenstein in 2025. Sang 2024, ang Greece, nag-adapt naman sang same-sex marriage. Pero nauna gini, USA, nauna gid sila. USA, Canada, Argentina, Brazil, Mexico, South Africa, Australia, New Zealand. Nagilog-ilog man niyang Estonia, Thailand, Sweden, Norway, Portugal, Malta, Germany, Denmark, Andorra, ang Taiwan sang 2019 na mo man. Amo ni sang first country sa Asia nga nag-observe sang same-sex marriage. Ang Belgium, Uruguay, Ecuador, Chile, Brazil, Argentina, Mexico. Tiyo, sang 2017 dito sa Australia, may pasar sila nga the Marriage Amendment Definition and Religious Freedoms Act of 2017. Nga pwede ang civil marriage. Sa Canada to, sang 2005, may civil marriage man to. Amo na kung galuyagay ka mo, dito ka mo pakasal. Drope nyo pala magulan na asupre. Pero may mga lugar naman niya, kay mga nasyon sa kalibutan, sa Fred Pascala, nga why ka support sang same-sex marriage, kaya hindi sila bla. Sang original design bla sa makako, sa Ronald Brito, nga God created man and woman in His image. Go ye and multiply! Di kung mag-uupod yung lalaki kay babae, mag-meet ang egg cell kay ang sperm cell, hindi nga binastos. Kundi makahimo sila. Hindi ni sa pag-condemn sa imo subong nag-practice ini, pero this is reality, no? Tumbukon ko na lang ng isyo nga niya, para nga matagal kita tanan. May mga lugar ya sa kalibutan nga why nag-observe sang same-sex marriage. Para sa ilaya, tabuin na sa Egypt,
Kenya, Nigeria, Indonesia, Pakistan, Japan, Afghanistan, Armenia, Russia, Bulgaria, Belarus, Ukraine, Hungary, Saudi Arabia, United Arab Emirates. Ang UAE ganito, gina-criminalize ang same-sex relationship, no? Gina-forbid ganini dito sa South Sudan. Sa South Sudan niya, lalaki ka, magsulusokso ka sa iya ka babae. Magkiki ay ka magkirikinding-kinding ka man, magsokso ka man high heels. Nga pala mag-cross-dress ka, hindi nga gina-condemn pa ka. Sa South Sudan, Jesse Estrella Indoma, hindi pwede. Sa Malawi, kung ikaw ay lalaki, tapos palabogon mo buhok mo, ipariban mo kay papabot. Magpariban subong 1,999 mo. O iba sina 999 centavos. Tapos lalaki ka, bigyan palaba mong buhok mo, kag mag-akto kang na babae. Sa Malawi, hindi pwede ito, hindi pwede. Okay? At least may nagapanindugan man nga mga nason sa kalibutan. They're against sa same-sex marriage. Hindi na pagulata pa nga mag-ulan gani sa kalayo. In a similar way, Sodom and Gomorrah and the surrounding towns gave themselves to sexual immorality and perversion. They serve as an example of those who suffer the punishment of eternal fire. Eternal fire. Ang mga tao sa Sodom kag Gomorrah kag sa mga banwa sa palibot nila nagpakasala man pareho sa mga anghel kay luyag nila nga magpakikilawas sa hindi nila kapareho. Atong silot sa ila sa kalayo nagapaandam sa tanan nga sa ulihing nga mga inadlaw may silot nga wala sing katapusan sa kalayo nga indi gid mapatay. Indi gid mapatay. Jude 1 verse 7. Balito pa mo sa kamada. Gaaso-aso, garagutong. Napagid. You shall not lie with a male as with a woman. Such a thing is an abomination. Hindi ka magpakikilawas sa imo kapareho nga lalaki kay makangilin-ad ina. Leviticus 18 verse 22. Ilista na Leviticus 18:22. Ano pagid? Tungod nga ang mga tao hindi magkilala sa Dios, ginpabayaan niya sila sa paghimo sa makahuluya nga mga butang nga ilan naluyagan. Ang nagapakigrelasyon ang mga babaye sa kapareho nila nga babaye imbes sa lalaki nga amo ang natural. Amo man ang mga lalaki sa baylo nga maggamit sila sang babaye nga amo ang natural ang ila kailigbon ara sa ila kapareho nga lalaki. Makahuluya ang ila ginahimo sa lawas sang ila kapareho nga mga lalaki. Kag tungod sa sining ginahimo nila nga hindi husto, silutan sila sang Dios sang silot nga bagay gid sa ila. Because of this, God gave them over to shameful lust. Even their women exchanged natural sexual relations for unnatural ones. In the same way, the men also abandoned natural relations with women and were inflamed with lust for one another. Men committed shameful acts with other men and received in themselves the due penalty for their error. The due penalty for their error. Romans 1:26 and 27. Buribo dantan isang bersikulo. Ito niya ginadalata, hindi niya sa pag-offense imo na naya preference. Pero balik lang kita, back to basic lang kita. Basic instruction before leaving earth. B-I-B-L-E. That's also 33 na. Kasi kung nakika mo sa ako, nihabon yung radyo nyo. Pero this is reality. Kindiscuss nato nini, kadungan man sa pag-observe sa same-sex marriage. Ang Pilipinas, katiraw-tiraw man. Drope nyo may mga congressman, senador nga magkrusada sini. Laban-laban kay hindi nyo na lata pa nga sige nga nilinog de. Bangod sang idolatry, bangod sang tanan nga mga perversion. Una man ang realidad mo. No? It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Baka daw Diyos nun kagitid, daw ba mo permi daw Diyos. Anong i-bandera tadi, anong i-krusada tadi, ang kalainan? Na mag-conform na kita sa kung anong double standard sa kalibutan, hindi pwede. Kaso 34 na. Pagbalik ta report ika 5 Karen,
Ha? Paano mo nga mapabilin nga healthy ang imong utok? Magluwas nga tulog ka maayo, hindi ka mag-overthink. Iban ka overthink ka lang kung ano na matabo da, basi kung ano na matabo, boss. Babae ang boss nga magproblema sa iya nga problema. E pagkani matapos ang Martes ay napinsa mo imo Bernes na. Amo ged, maproposlan Ma'am Lorena, mapuslan or maproposlan or hirikayaning aton diskusyon de. Mao tated, miswa ang sudan kag sardinas. Subak niya nga may patulated. Daw nagamala dugo ko sa mga babae kag lalaki sa lalaki nga magupdanaya. Di nami. Lang ladublan. Kalo-kalo, laswa, isda, sinugba. Bao perte si Sir Rorindo Pancho. Kami na Pastor Pancho, parisan mo kita yun, DTX Coffee Mix. Hindi ka na pangapi, pasin mga kaping, iba niya mga 3-in-1 nga durok lamay. Ari pagid ay basa ako tablang mga message diri. Top, the partner who primarily takes the insertive or more active dominant role in sex, typically, anal penetration. Bottom, the partner who primarily takes the receptive or, okay, thank you, Pastor Pancho, hindi ko na mabasa, kita magiging sensitive. Sodom and Gomorrah, hambali mga Marilu sa Cuevo, kay Pastor Jamie Tiham, hikapay sila pinakas baston sa baston. Hambali mga Raquel, kay Aripaged, stabbing on his, naga-boulevard molo. Ay, maando lang Why sarapted kung lalaki sa lalaki? Bali Ma'am Raquel. Jesse, Indoma, Arnel Brito, ako'y buhay, hindi patay. Nagkadlaw si Ma'am Banhaw. Ma'am Banhaw! Napaligusan mo doon si Sir Salde! Paligusan, anay! Ay, ilam! Bali Ma'am Lorena Joso. By the way, tumarka mo D3 bayo, Ikog kontra Ikog. Gambali sa Fred Pascala. Jelonel Glory, Fred Pascala. May Amoson El Chico. Sa Lemery, kag sa El Chico family sa Virgin Island. Tingnan yung Virgin Island ni. Pamahati si Ma'am Mio sa El Chico family. 8:36 pagbalik na report ni K5 Karen, magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives of Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit ng laman. Ready? Iwas mo na! Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino daw. Okay? Pagi sa
magpugang ng sabit pa mo. Okay, naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyon ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Nurisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong napanginsan, Pisos. Oras alas 8:40 sa aga. Oras kinatulong sang Mighty C kag DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Balitang Sports. Balita sa inampang, lain naman naton nga balita para nga balanse bala. Sa mga mahilig sa sports, Manong Dan Calvo, good morning sir. Dira sa Maribuyong Dueñas, kumar na D3 Bayo ha. Ang big man sang Pampanga Giant Lanterns nga si Larry Muyang. Nagabalik na sa pagampang sa PBA matapos nga naperde ang iyang team sa MPBL, Maharlika Pilipinas Basketball League nga Pampanga Giant Lanterns kontra sa Caloocan sa quarterfinals. So magampang siya para sa Converge Fiber Xers. Sa iban pang update sa PBA, nagakalipay si Mark Andy Baroka sa madasig nga development sa ilang sophomore guard nga si Jerome Lastimosa, jersey number 30 sa Magnolia Chicken Templados, sa idalom sang liderato ni Coach Luis Alfred Tenorio. Ang ba ni Mark Baroka, Manong Dan, nga laban-laban may improve pa gini si Jerome Lastimosa. Kasubang inatagan na sang bastante nga playing time ni Coach L.A. Tenorio. Hindi pa rin kay Coach Chito Victorero sang unang ginapungko lang siya. Actually sa Adamson, maayo gimaning nga bata si Jerome Lastimosa. Sa iban pang update sa PBA sa sports, 9:30 subong aga maghampang para sa opening tip sang NBA season 2025-2026 ang Golden State Warriors ni Stephen Curry, Buddy Hield, Draymond Green, Al Horford, Kenton Post, Jimmy Butler kontra sa Los Angeles Lakers. Makasugod na ang 2025-2026 season sang NBA. Pinapaboran nga maga-champion na tatlo ka teams: Denver Nuggets, Milwaukee Bucks, kag ang defending champion nga Oklahoma City Thunder, sang reigning MVP nga si SGA, Shai Gilgeous-Alexander. Alas 8:43 na sa aga. Bang update sa sports, bantayan lang ninyo diri sa aton nga program para nga may dugang ka mga hibalo sa patag sang sa sports. Foro de los Pueblos. Check naton si K5 ka. Mga bike kita sa iya para nga makakuha kita sa balita. Ari pagid mga message ninyo diri. Ubos-uboson ko. Good morning Ma'am Rhea Kania. Thank you, Hasad, to say this is already rampant in our society. Di kon rampant, Ma'am Aisa, hindi kita magkumporme. Kaya kay ara na makumporme lang kita. Ano na sila, ispadahay? Kaya hindi ta pagpakigo ng mahal makako kayo maaaki gani di karon kay maglinog naman tanan naman mga Lord tabang. Pero why man gani gasunod sa standard sa langit. Double standard mo mabanga pabay ilang kami ate kaya mo niya amo man gani way makoy ka pamileta. So 43 kay Sir Jeff Kanya. Good morning sir. Tumarka mo D3 Bayo. Tama gid ka mapuslanon, Ted. Salamat, Ma'am Laura. Thank you, Ma'am Laura, para nga hindi magbiring nga talingan ni Sir Jinre.
Anong discussion ta? Mapuslan, mapurpuslan, ano ni, hirikayan, ano? Pero at least, naplastar nato na. I have said my piece. Depende na sa inyo. 8:44 ng saga, paano mo nga ang imo nga utok, bala mang healthy, bla? Your brain is your most powerful asset. But daily habits could be silently damaging. May mga habit kita nga makaguba sa tunutok. Aring 10 common behaviors that hurt your brain and my brain nga dapat naton likawan to protect our memories, focus, and long-term mental health. Una sa tanan, dapat tulog kagid. Kay kung mayara sang ginatawag nga chronic sleep deprivation, kasi nga kulang kas tulog ng requirements sa aton lawas magtulog 7 to 8 hours per night kada gabi. Lack of sleep impairs cognition. Inabla nga kung kulang kas tulog, kuan ka daw lutang. Lutang ka daw loading lang bla. Tapos nagapagamay sang brain volume kag nagapataas sang risk sang Alzheimer's disease. Kung kulang ka sa tulog, kung may sleep deprivation. Ikadua, parti gyapon sa utok ni. Kung hindi ka magpamahaw sa aga, ay mo nga utok, naghihina iya nga mental performance kag mudo. Ikatatlo, multitasking constantly. Daw pirmi damo kasi na ubrabla, gaubra ka subong, halimbawa sa balay, digamo ka, dugay mamalansa ka, manglaba ka. Dugay pinsar mo, makadtok naman sa SM, bayad ka to sang bills mo, maggrocery. Switching task overstimulates the brain. Kung namo pinsar bala Francis Imulaga, Sir Francis, kag nagapahuyang sa imong nga focus over time. Ikapat, sobrang sugar consumption, excess sugar consumption. Ang refined sugar nagatrigger ini sang inflammation kag nagapahinay sang neural communication. Ikalima, kulang ka sa exercise, lack of physical activity. Exercise boost blood flow, nagadami ang ngilik sa imong dugo pakadto sa utok kag naga-support sang new cell growth, pagtubo sang bag-o nga mga cells. Ikanom, too much screen time. Too much screen time. Overstimulation, hanang ara ka lang permi sa screen, inasugo ka na yung mga say pinggan! Wait lang! Imo sa to ya brahagan mo! Wait lang ma! Sa problema isog. Too much screen time from skins lead to poor memory kag nagabuhin sa imong attention span. Ikapito, ano pa gining nagapahina sa utok mo? Negative self-talk. Negative self-talk. Inablang ni istorya mo, kulingon mo, mga baw, imo lang tako na. Ay, nga pangabuhi dyan. Kakada tubang mo, tao ka pangahihay ka! Kung magatubang kang kapangahihay ka, hindi ka magatubang sakon. Hindi takon magbaton sina. Ay, nga pangabuhi dyan. Ilhamdo lang Chronic negativity alters brain chemistry and raises stress hormones. Sagad ka kuha, kalway ka dugay-dugay, matsang mo do stress ka na lang do pinuga, yalawas mo bilog adlaw. Ikawalo, loud music through earbuds na ang iban sabong guilty gits ni. Kinistorya mo, abi mo gapamate, gali kay perti ka tunog, tapos istorya mo, ha? Kahapon sa bus blang tagbak Iloilo City and vice versa bla, ang passenger assistant officer, ang konduktor, nag-istorya sa estudyante, taga West nga estudyante, lalaki Kapila na mag-arangkang konduktor, wagi ka pamati, man niya, sir, pidi ko na yung mga earbuds bla, kay istorya ko sa imo, pila tong klambyuhan ko. Loud music can damage hearing and impair audio processing parts sa imong utok. Dapat nga inanay lang. Hindi pa gining ulo kasi ni mga budot nga tugs, badlan, mix club. Kali, sulangan, mix club. Salihid, mix club. Sabi nanaya nyo lang. Loud music, no? Tapos social isolation. Inablang gina-isolate mo kalawas mga way kaga nagasalamuha, way di mo gasimpon. Humans are wired for connection. For connection. Loneliness physically shrinks brain regions. Kung nasubuan ka lang, permi ka lang sa dook. Kung gina-isolate mo nga, kung giningon, mabang hindi ko, manamo mga manggaranan lang day, noya, takon. Ay, simbog ka, no, timo, bukat timo tao nga.
Tapos, ignoring mental stimulation. Ang stagnant nga utok is a shrinking brain. So dapat gabasa ka Bible, gabasa ka sa mga masinadyahon nga mga blasahon. Hindi ka magbasa sa mga downer nga mga blasahon. Hindi ka man magpamati sa mga downer nga mga kanta. Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo. Tapos sa mga kanta lang, iisa pa lamang ang binabalik-balikan. Ay, dapat mamati ka sang hindi downer nga kanta. Inang masin na jahod lang mga ka-lift up sa mga modo. No? Ignoring mental stimulation, basa ka Bible, tuon ka, itsalis sa imong kakulingon, nga magwa ka, think outside the box. No? Hindi ka na mag-settle sa imo nga comfort zone. Ang imo utok is always listening. Naga-process, naga-adapt. So protect it now, and it will reward you for life. Ikaon ka naman pero hindi lang pagpatami, kag pahuway gid. Agod nga mangin healthy ang imo nga utok, akon utok, hindi nga loading. Karen Joy Malfarta, Erlina Telar Magoles, Kaisar Noel, good morning. Available si K5 ka, oras na lang. 8:50 na sa aga. Lorena Joso, mapropuslan, or hirikayan niya discussion today. At least may nakuna, kuha man ka mo. 8:50 na sa aga. Aling good news, kay basahon taman niya. Pasidunggan taman ang mga lugar sa probinsya sang Iloilo nga nakabaton sang Tourism Awards sa National Convention nga ginhiwat sa Baguio City. May 4 ka major awards nga nabaton ang 3 ka mga banwa sa Iloilo Province sa ginhiwat nga Association of Tourism Officers of the Philippines National Convention sa Baguio. Nakabaton sang special citation para sa Best Event Hosting International category kag first runner-up sa Best Institutionalized Program for Culture and the Arts ang Tigbawan Local Government Unit. Second runner-up sa Best Tourism Month Celebration Municipal category ang Banwa sang Dueñas. Kag second runner-up man para sa Best Event Hosting International Event category ang Pasig City. So present ni Association of Iloilo Tourism Officers Incorporated President Dr. Jose Patubo sa San Enrique upod sa Tourism Officers sang Kabanwanan ang awards sa ginhiwat nga flag raising ceremony sa Capitol sining karon lang. Congratulations sa Tigbawan, sa Pasig City kag sa Dueñas. Foro de los Pueblos. Jesse Estrera Indoma, thank you. Sir Gino Sumagaysay, Karen Joy Malfarta, Erlina Goles, good morning. Ang update karon sa ining binono nga ex-boyfriend, nga binono sang present boyfriend, sang 16 years old nga dalagita, bantayan karon sa 11 Mbps. Alas 8:52 sa aga, oras kinadulong sang klinika kag DTX 500. Hindi lang kwasta, kay parang hindi na ako maglapaw. Thank you, good Sir Gino Sumagaysay sa imo, sir, appreciation, to God be the glory. Kay Sir Ray Maestricampo, kay Sir Rolly Bandianon Bunye, Bishop Don, Mami Cheng, good morning, Day. Noven Herosa, kay Ma'am Laura Sumagaysay. 8:52 na sa aga, oras, kinadulong sang Mighty C kag Klinika for Biotics. Sa mga adlaw may free consultation there is sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Banish anxiety from your heart and cast off the troubles of your body. Hindi ka magpalibog, ukon magkalisod. Ecclesiastes 5 verse 10. Ang tanan nga ginahimo sang Dios magapadayon hasta sano, kag indi ini maliwat. Ginahimo ini sang Dios para magtahod ang tao sa iya. Everything God does will endure forever. Nothing can be added to it and nothing taken from it. God does it so that people will fear Him. Ecclesiastes 3 verse 14. Dumdumon mo nga pagahukman ka sang Dios sa tanan mo nga ginahimo. Know that for all these things, God will bring you into judgment. Ecclesiastes 5 verse 9.
This is the Word of God. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Happy Pets! Happy Pets Pet Shop sa Tubangsang K5. Thank you ha, katunog sa inyong monitor. Sir Bong Escoso, Ma'am Bings, PSD kay Ma'am Violi Casipe Belenson, Pamilya Joso kag Bilira sa Sohoton, Marotac, Nuevo. Manong Imbong, thank you. Good morning kay Sir Francis Imulaga, kay Sir Turni, Pico Jess Indoma, kaya pamati sa K5. Tumarka mo D3 Bayo ha. Sir Jean Ray, thank you ah. That saved a wretch like me. I once was lost. Sir Liam William Sapanta, thank you sir. Kay Ma'am Gingging, kay Ma'am Marlene Antiquera, kay Sir Jack Mateo and Ma'am Bebeng Mateo sa San Juan Molo, kay Sir Makmak Hugo sa Idalom Taytay dira sa Sambag Highway Haro sa Tubangsang Ultrade. Kag Ultrade Warriors, thank you ha. Samtang kaobra ka mo dira tumar D3 Bayo. Tita Ambing, bayas ka ba sa kay Ma'am Beverly Berte and SB Bebot Bunyi Baes sa Libon, Panay Kapis. Ang oras alas 8:55 sa aga, oras inadulong sang Klinika Spore Biotics. What do you get when you fall in love? A guy with a pin to burst your bubble. That's what you get for your trouble. I never fall in love again. I never fall in love. Hindi ka na mag-fall in love, liwat. Kung may inulso ka man lang, hindi na lang. Tumara ka mo D3 Bayo ha. Kag tumar sang Mighty C. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. K5 News FM. Oras alas 8:56 sa aga. It is now 9 o'clock in the morning. Time check is brought to you by Lyft. Dare to switch. Lyft mode na yan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa nga puno, kumpleto sa healthy.